magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro, aming pagsinta, buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mga ating pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Ako ang inyo bag-o nga upod sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Padayon kita nga nagapanglakaton sa simbahan sa proseso sang Synod on Synodality nga may tema nga partisipasyon, komunyon, misyon. Kasubong sang naandan, kaupod naton si Father Francis Perez, kura paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nenia, kag subong man sa aton nga pagtuon sa kabuhi sa mga santos, si Father Francis Perez nagatamyaw sa inyong tanan,
kag nagatamyaw gid kay Sister Ninia. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag mamalandong sang kabuhi sang isa ka santo, si San Alfonso Rodriguez, nga isa ka laiko nga Jesuita kag patron sang Majorca, Espanya. Nanginbantog siya tungod sang iya kaakop kag pagpanglaygay. Ang iya kabuhi nagatudlo sa aton nga ang pagpakabalaan hindi lamang bangod sang mga dalagko nga hilikoton, kundi amo ang pagpangabuhi sa matagadlaw nga may paghigugma. Karon aton ihanda ang aton mga kaugalingon sa pagpangamuyo upod si San Alfonso Rodriguez. O Dios nga makagagahom, imo ginbayaw si San Alfonso Rodriguez sa pagbantala sang imo maayong balita. Iya gintuman ang imo kabubuton sa iya pagkamatinumanon kag pagpenitensya. Kabay nga ang iya kabuhi kag pagpalangga sa imo kag sa iya isig katawo, masunod man namon. Ginapangayo namon ini paagi sa imo anak kag amon Ginoo, kaupod ang Espiritu Santo. Amen. San Alfonso Rodriguez, igampo mo kami. Aton karon pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni San Alfonso Rodriguez. Si San Alfonso Rodriguez natawo sa Segovia, Espanya, sang Hulyo 15, 1532. Anak siya sang isa ka manggaranon nga negosyante. Samtang nag-eskwela siya sa mga Jesuita sa Alcala, nagpauli siya sa Ilabalay tungod sang pagkamatay sang iya amay, sang nagaedad pa lang siya sang 14. Sa Segovia siya nagpadayon sang negosyo sang ila pamilya, upod sang iya iloy. Sa edad nga 26, iya ginpangasawa si Maria Suarez, kag may 3 sila ka anak. Apang napatay man ang iya mga anak, kag subong man ang iya asawa. Ginbaligya ni Alfonso ang ila negosyo, kag nagpakigbahin sa kongregasyon sang mga Jesuita. Ang pagkakulang sa edukasyon, kag ang iya mahina nga lawas, nangin kabangdanan sang kapaslawan sa iya handom nga mangin isa ka reliyoso. Apang ginbaton siya bilang isa ka laiko nga brother sa mga Jesuita sang Enero 31, 1571. Ginhatagan siya sa katungdanan bilang brother sa Kristan kag porter. Ang iya pagkamatinumanon kag pagpenitensya amo ang nangin importante sa iya kabuhi. Subong man ang iya debosyon sa mahal nga Birhen sang Immaculada Concepcion. Sa iya eksperyensya, madamo nga konsolasyon espiritual ang iya nabaton, kag ginsulat nga mga relihiyoso nga balasahon. Si Alfonso napatay sa iya malawig nga sakit sang Oktubre 31, 1617. Kang iya lubong, gintabungan sa mga lideres ng simbahan ka gobyerno. Gindeklarar siya nga venerable sang 1626, kag nangin patron sang Majorca sang 1633. Nangin biyato si Alfonso sang 1825, kag ginpataas bilang isa ka santo. Kaupod si San Pedro Claver sang Santo Papa nga si San Juan Paulo II sang Setyembre 1988. Ang kapistahan sini nga santo, Oktubre 30. Mga pinalangga ato nabatian ang kabuhi sang aton santo. Kagang iya kabuhi paghahatagan pagyud sang dugang nga pagpadalom ni Father Francis Perez. Subong aton kuhaon ang kabuhi ni San Alfonso Rodriguez, confessor, lay brothers, kagintawag man siya nga Alonso. Si Blessed Peter Claver ang nagpreparar sa iya nga first communion, suod nga abyan sang iya amay. Samtang nagaeskwela si Alonso sa Alcala, napatay ang iya amay. Gani napilitan siya sa pagpauli sa Segovia. Si Alonso nag-take over
sang negosyo sang iya nga amay. Sa sini nga kahimtangan, nabatyagan ni Alonso ang kabudlayan para sa iya daw hindi siya angayan sa negosyo. Nagpangasawa siya, kag may 3 ka mga kabataan. Wala niya ginalauman nga napatay ang iya anak nga lalaki, kag sunod-sunod nga napatay man ang duha pagid niya ka anak nga mga babae. Sang ulihi, ang iya nagid palangga nga asawa ang napatay man. Sa edad nga 31 anyos, si Alonso found himself a widower. Balo, kagwaay sa nabilin nga kabataan. Ginkuha tanan sang aton Ginoo. Isahanon na lang siya nga nagapangabuhi. Ang iya nga negosyo, iya man nga napatumbayaan. Ang iba nagsiling nga hindi siya makahibalo magpalakat kag magpadalagan sang iya nga negosyo. Wala siya singgana kag iya ini nga ginbaligya. And nag-apply siya sa kongregasyon sang Hiswita. Lack of education. Kag subong man kulang sang ihibalo. Kag sa amuman nga bagay, hindi maayo ang iyang health, poor in health. Kabangdanan, nga wala siya ginbaton sang kongregasyon para sa religious life. Sang ulihi sang Enero 31, 1591, ginbaton gid man siya apang ini sa religious brother. Na experience niya, he underwent novitiate ilabi na gid. Gin-assign siya sa isa ka kolehiyo bilang isa ka porter. Ang iya nga obra bilang hall porter, manugbaton sang bisita sa sulod sang 24 ka tuig. Malipayon, kag halos nagakalingaw si Alfonso sa nagkalain-lain nga mga tao nga iya nga ginabaton bilang porter sa iya nga mga obra. Initanan wala mamulalongi sang mga Hiswita, ilabi na gid ang kabuhi ni Alfonso. As a doorkeeper, nagabaton siya sa nagkalain-lain nga klase sang mga tao. Iya sila ginaabi-abi sing alalangay, kag ginaentertenar. Kung maghalin sila, malipayon, kag dala ang impresyon, kag ang kalipay nga ila nabatyagan, samtang nagapakighambal kag nagapakigupod sila sa kay Alonso. Labing hinigugma nga mga kauturan, mga estudyantes, kag subong man mga errand boys, mga estudyante nga kulang sa pagpalangga sang ila nga amay, kag subong man nagakinahanglan sang iya nga fatherly advice. Amo ina gani, ang iya man malipayon nga kabuhi adlaw-adlaw para diri. Sa tagsa katinion nga magbagting ang lingganay, ang iya nga tunog katulad bala nga para sa kay Alonso ang Ginoo yara sa likod sang sira nga nagatindog, kag subong man seeking for his admission, seeking for his assistance. Bisan gani si San Claver nga isa man sang iya nga mga kaupdanan didto sa Hiswita ang masami nga nagapamati sa iya, including ang mga government official labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo. Nalingaw sila nga tanan kag subong man kun may mga tinion nga siya ginapahambal sang ila nga superior o kon magsermon sa tion sang ila nga pagkaon, waay sing tinimok-timok ang iya nga mga kaupdanan sa sulod sa paglingaw sang iya nga ginahambal kag subong man sa pagpamati sang iya nga mga sermon kag mga laygay. Si Alonso malapit siya sa aton mahal nga Iloy, kag subong man sa iya nga debosyon sa Immaculate Conception. Obedience and penance amo ang hallmark sang iya nga pangabuhi adlaw-adlaw. Sang ulihi ang tanan nga ini
natalupang den gidman sang iya nga mga superiors, kag subong man may mga higayon nga siya mismo ang ginatugyanan sa mga responsibilidad ilabi na gid sang pulong sang Dios. Nakuha niya ang ilang admirasyon, ang ilang atensyon, kag ang bugos nga komunidad, labing hinigugma nga mga kauturan, masami nga nagapamati sa iya. Napatay si Alonso after a long sufferings and illness on October 31, 1617. Ang iya nga lubong gintambungan sang madamo nga mga tao, mga taga-simbahan, government officials, and leaders. Gindeklarar siya nga venerable sang tuig 1613. Ginbeatify siya sang 1825. Kag ginkanonisar siya nga santo ni Papa Juan Pablo Ikaduha kaupod sa kay San Peter Claver sang 1988. Simple lamang ang iya nga pangabuhi, apang ang iya nga dedikasyon sa aton Ginoo pagkatapos nga nadula ang tanan nga mga mahal niya sa kabuhi. Sa gihapon, iya ini nga ginbaslan sang iya nga pag-attender sa mga tao, ilabi na gid ang mga nagakinahanglan, ang may mga palaligban, ang waay sing mga ginikanan nga mga kabataan, ang nadulaan sang paglaom sa ila nga pagpangabuhi. Mga kauturan, si Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo kaupod sa aton programa diri sa Kahanginan, nagatamyaw sa inyo tanan sa maayo gid nga pagpamati, kag may God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo matahom nga pagsaysay kag paghatag sang sharing sa kabuhi ni San Alfonso Rodriguez. Sa aton pagpadayon sa proseso sang Synod on Synodality, kanami pamatian sang istorya sang isa ka balaan nga tawo nga nangabuhi sang simple, mapainubuson kag mapinalanggaon. Ang iya kabuhi nagatudlo sa aton nga ang aton pag-ilulupod sa pagpanglakaton bilang isa ka simbahan, posible gid. Kung kita handa sa pagbaton sa isa kag isa, kag handa sa pagpakigbahin sang kabuhi ni Kristo, paagi sa gagmay nga mga buhat, apang may kalakip nga paghigugma. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma,
sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Pagtamyaw sa tanan naton nga tagpalamati sang balaan nga Domingo sa bagong tuig 2022. Yari na kita karon sa una nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa aton liturgical calendar. Mahidaiton nga pagsaulog sang piyesta sang pagbunyag sang Ginoo. Mga utod, ako si Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul, ang inyo kaupod sa sini nga programa sa aton pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Pagkatapos mabunyagan si Jesus, nabuksan ang langit kag nakita niya ang Espiritu nga nagkunsad nga daw sa lampati kag naghapon sa iya. Nabatian ang tingog sang amay nga nagsiling, "Ini ang akon anak, ang pinalangga nga akon gid nahamutan." Karon mga muyo kita nga magiyahan sang kapawa sang pagtuo sang Dios. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios. Sa pagbunyag kay Kristo sa suba sang Jordan, imo ginpakunsad sa iya ang pinalangga nga anak. Padayuna sa amon nga natawo liwat, paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo, ang pagtuman sang imo kabubuton, subong mga anak mo nga inayupan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 15, tubtob 16, 21, tubtob 22. Sadto nga panahon, nagdugang nagid ang pagpaabot sa mga tao kag nagsugod sila sa pagpalibog na hanungod sa kay Juan, kay basi amo na siya ang Kristo. Gani si Juan nagsiling sa ila, "Ginbautisuhan ko kamo sang tubig, pero may isa nga magaabot nga gamhanan pa sa akon. Hindi gani ako takos sa paghubad sang higot sang iya sandalyas." Pagabautisuhan niya kamo sa Espiritu Santo kag sa kalayo. Karon, sang mabautisuhan na ang tanan nga mga tao si Jesus, ginbautisuhan man. Sa nagapangamuyo siya, nag-abri ang langit kag ang Espiritu Santo sa dagway sang salampati, nagkunsad sa iya. Dayon, maisa katingog nga nabatian gikan sa langit nga nagasiling, "Ikaw ang akon hinigugma nga anak, nalipay gid ako sa imo." Mga utod, karon nga adlaw ginaselebrar nato ng pagbunyag kay Jesus, kung diin nabatian nato ng Dios nga Amay sa iya pagpakilala kay Jesus bilang iya pinalangga nga anak. Kag ini may kalakip nga panawagan nga pamatian naton siya. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo sa sini nga adlaw, pagaupdan kita ni Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. LaSalle, Bacolod City. Hatagan kita niya sang mga giya sa pagpamalandong sang mensahe para sa fiesta sang pagbunyag kay Jesus sa mga balasahon kag sang aton Ebanghelyo. Mamati kita kay Father Jerivel. Good morning and happy feast of the baptism of the Lord, Father Jerivel. Mayong aga, Sister Ninia, kag mayong aga sa inyong mga utod, dira sa aton nga Ginoong Kristo. Sa sini nga Domingo, aton subungin na sa ulog ang baptism of the Lord, ang pagbunyag sa aton nga Ginoong Kristo. Ang atong mabalasahon ang masunod. Our first reading was taken from the book of the prophet Isaiah, chapter 42, verses 1 to 4 and 6 to 7. Ang ini nga second part, nga tawag nato nga Deutero Isaiah, it talks about the servant of Yahweh, or Ebed Yahweh. And it is a mysterious figure appearing in the second part of the book of Isaiah. So ang unang Makisanos identify this servant of Yahweh or Ebed servant with Christ. So buong ginadala niya ang pagsugod sa istoryan halungod sang sining nga servant. So nung naghambal siya, ang panawagan sang sining nga servant or the calling of the servant, God chose him because he was pleased with him
and he will be doing a difficult mission. Ang iya obra, bring true justice to all the nations throughout the world. So muna panawagan niya. Kaya dayon, pagkatapos sina, paano niya ibuhaton niya, ipalaplang niya ang ginharian sa Diyos and the message of love throughout the world. So muna ang iyang calling, then ang iyang focus, proclamation of the kingdom of God, kag paano, ano ang iya pagagyan. Iyay mo na mo ini. He will not behave like the powerful kings or bosses among the people nga nagasinggit-singgit lamang, no? So hindi siya mag-amo sinaya. Ikaduwa, he will not shout. Ikatatlo, he will not raise his voice in the street. So masaling ka lang nga do ka unique na pamaagi. Ikaapat, he will not destroy what is already falling down, but rather, he will try to recover and repair it. And, para ma-describe pagid mayon sang aton nga author, ang ining pag-aagyan, so clarify niya ang ina 2 similes, ang mission being clarified into 2 similes. So, light to the nations, kay kadua, open the eyes of the blind and free the captives. So, muna iyang symbolism para ma-describe ang kaungdan sa iyang panawagan. So, I will open the eyes sa mga blind and free the captives. Muna makuturan ang aton nga nauna nga balasahon. And our second reading of the day was taken from the Acts of the Apostles. It talks about the speech of Peter regarding the house of Cornelius in Caesarea. Ang problema, could baptism be administered to pagan? So una-una, medyo natahap si Pedro, but Peter understand, kaya ipakitaan sang vision sang Diyos, that in front of the Lord we are equal, no pure or impure persons. Jesus went around doing and curing all who had fallen into the oppressive power of the devil. So eventually, ginpambunyagan niya ang mga pagan nga ini. Sama natong na second reading. And our gospel of the day talks about the baptism. Baptism, obviously, mas nga tayo kamakotoran na ang baptism nga ginabuhat ni Saint John, before ikaw i-baptize, dapat akuon mo yung mga sala, acceptance of sin. Ikaduwa yung pamagi immersion. So, ginatusma ikaw sa tubig, as if nga ginabiri ikaw, then, pagkatapos na mabutwa na ikaw, disappearance of the past life, you are a new person already. So, unang ikaduwa nga, pattern ni sang pagbunang ni San Juan. Ikatatlo, those who are willing to belong to the group of repentant, group of matarong nga mga tao, group nga nagatinguha magbago sila kabuhi. Di nga maksiling kita si Jesus, sulaman sala. Di nga nagbaton sang pagbunyag. Why should Jesus Christ submit himself to that law of baptism or to the path of baptism? Kaya masiling kita, wala man sala si Jesus. Ikaduha, isinoba lang gabunyag. Ang nagabunyag sumas higher sa kay Jesus. Pero ang kaungdan sa rason naman ini, why Jesus submitted himself to baptism? Una-una, from the very start of his public life, he wants to side with the sinners, to be identified with us kamakasala. Gusto niya sudlan ng ato nga pangabuhi. Ikaduwa, nasing kata nga, at siguro dapat man nato malandungan nga ang ato mismo nga kaugalingon, kung ang Diyos nato nag-identify sa niya kaugalingon sa aton, dapat i-identify naman natong kaugalingon sa mga kasala. Kay dominant nga teacher nato sa mga kasala, we condemn them, we criticize them, and we speak evil words sa ila. So medyo malaw ay makaturan, no? So, dapat nga baguhon naton ina. Kagdayon, sa pagbunyag ni Jesus, may 3 mysterious events nga nagkalatabo. Una-una, the heavens opened. Ikaduwa, the Spirit of God descended in the form of a dove. Katatlo, the voice from heaven. So, anong mga meanings sinisan 3 mysterious events? The heavens opened. Ini nag-represent a reconciliation between heaven and earth, between God and human. So, sa malawig ang mga tinuig, makita natin ini sa ang biblical basis, Isaiah chapter 63, verses 15 to 19. So, sa malawig ang mga tinuig, God, ginsiradan niya ako galingon, silence himself, layo sa aton. So, eventually, gin-open niya ang langit. So, muna, to be near with us, to reconcile us, para sa iya. The Spirit of God descended. Nag-recall ini what happened at the time of the flood. Heaven closed up, hostility between God and human, then the dove bearing the olive branch, the reign of peace, the Spirit of God descended. So, muna yung meaning. Ikatatlo, the voice from heaven, to impress upon us, God's people, that God manifested His will. Muna aging klaro gid niya.
So kagdayon man ginahighlight mas ang sining nga perikope baptism of Jesus, Jesus the new Moses. Just like Moses, he received the Spirit of God as he emerged from the waters of the Sea of Reeds with all the people of Israel. Jesus received the Spirit as he comes out of the water and lead mankind towards salvation. So the new Moses. So ano implikasyon sa mga kauturan nga aton nga ginasaulog baptism of the Lord. So no nagid kung siling gani nga baptism may mga effects sila sa aton nga kabuhi. So may isa ka tigulang 80 years old na siya. Kailan bunyag siya. So tagumatayo na siya, mangkot sang pari niya tatay, pila ka na. Nasiling niyo lang ang tigulang at tagumatayon niya father 2 years old. Natingala si father kay man yung bunyagan sa 80. So ang remaining niya gali ang importante siya is the baptized life that he received from God. So, mo importante sa iya, ang 80 yang edad niya, ang mga tinuoy naglipas, so do bali wala yan to. Ang importante is 2 years of life being a Christian. So, real life begins during the baptism. Ang effects ng baptism, number 1, forgives of original sin and all personal sins. Kadua, birth into new life, by which man becomes an adoptive son of the Father. Ikatatlo, member of the Christ and a temple of the Holy Spirit. Makita yan natin sa Catechism of the Catholic Church, number 1270. Implikasyon nga makuha nato makuturan ang masunod. Nasiling nila nga ang diamond kuno is a transparent mineral, the crystalline form of carbon which the workers search for, and kagamang ini nga raw diamond nga ini attains its precious value kung paagiyon sang 4 ka proseso. Number 1, natawag naton nga karat. Kadua, cut. Ikatatlo, color. Ikaapat, clarity. The 4 C's, karat, cut, color, and clarity. Like a diamond, we are nothing without the necessary process para mabato naton ang aton nga bago nga porma. So we are like a black carbon buried in death and sin. Baptism lays the foundation of Christian life, and we have to work on it to attain perfection. We need also to undergo the 4 processes nga malabot naton ang ginatawag naton nga perfection of a Christian life. Kaya kita nagapanglakaton, in the pilgrimage of faith, we need the 4 C's. Just like the diamond, it needs 4 C's, karat, cut, color, and clarity. Kita yan ang 4 C's nga atong kinanglanon in the pilgrimage of faith. Number 1 is, we need to have Christ in our lives. Mga importante mga utod. We need to have Him. We need to have God sa atong nakabuhi. Center of our being. Nga kinalano nato, no? Because without God, we can't do a simple thing. Ikadua, we need the church. We need to be incorporated to the body of Christ. We need to be nourished to the sacraments of God. We need to be with the church sa atong isigataw. We are not separated from them. So may kadua, no? Na C. Ikatatlo, we need to be converted constantly, real conversion, constant metanoia. Hindi ba lang instantly, but rather a process, an ongoing process of conversion and renewing our lives. Kikita may sin of nature, ang dalong nato nga pagpakasala. Kaya kaapat, we need to do charity. Sama na nato, no? The practical application of our Christian faith is charity. Pagtuo na butang sa binuhatan. So once again, the 4 C's. As we celebrate the baptism of Christ, we need the 4 C's. We need Christ, we need church, we need conversion, and we need charity. If we have these 4 C's, we can have everlasting life. Madaming mga salamat mga utod sa inyong pamamadi sa gihapon sa sininga ato malandong taga Domingo. Kagabay pang ato may gugmaon nga Dios nga gimbunyagan para magsugod sa ministro, sa ministeryo sa pinalangga niya nga banwa, mag-ubay ka maghatag sa aton sa bendisyon sa matag adlaw nga tanan. Have a good day everyone. Salamat gid nga madamo Father Jerevel sa paghatag sa mga giya sa pamalandong sang aton mga balasahon sa liturhiya sa sininga Sunday sang Feast of the Baptism of the Lord. Kita man nga mga anak sang Dios, mamati kita sa aton utod nga si Jesus, agud maagom naton ang kabuhi nga ginagiyahan sang iya halimbawa kag mga pagtudlo.
Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, karon padayon kita sa proseso sang pagpanglakaton sa Synod on Synodality. Bugos kita nga mag-ugyon sa aton pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Kabay nga sa aton pagpanglakaton sa sini nga sinodo, aton madiskubre pagyud sang madalom ang dona nga regalo sang Dios nga Amay sa aton bilang iya mga anak. Tugutan naton ang Espiritu Santo nga maghulma sang imahe ni Kristo sa aton mga kabuhi. Amon karon ginapasalamatan, lima kagatus nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahagi, amon bugos na kaugalingon, matangkan namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Magapanglakaton kami sa mga kapungsuran, magapaambit sang imo pulong mag-aalagan. Ang Birhen Maria ang magaiwag sa amon sa pagpadabdab sang kalayo sang misyon. Karon ginapasalamatan, lima kagatos nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahandi, amon bugos nga kaugalingon, matambad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginapaambit sa kalibutan, pagkasantos at hidain, kalusang Diyos. Kami makilala sa siningot imaan, sa amon nga paghinungdanon. Pagatus nga tinuig sang grasya, salamat, salamat, o Ginoo. Amon karon ginapasalamatan, lima kagatus nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahagi, Amon bugos nga kaugalingon, matampad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Sin is multiplied very easily
Throughout the night, in every part of the world, thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kumisosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan kurogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see when you look at me. And you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Ululupod kita subong adlaw sa pagpasalamat sa grasya sang Dios nga padayon niya nga ginahatag sa aton. Mga utod, magpadayon kita nga ipahayag ang maayong balita. Panaksihan ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Tubtob sa madason nga Domingo, Fiesta sang Santo Niño sa January 16, 2022. Salamat sa inyo tanan nga nagapakigbuylog sa aton. Matutom nga nagaupod sa aton sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Kabay nga ang aton mahal nga makaako, magbendisyon sa inyo tanan karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Henares,
Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Nga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kapalatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Subong nga aga sang Domingo, inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Borgos. Mag-aupdan na kita top tak na alas sa isang sini nga aga. Kakita man ang pag-aupdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanong kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button kag makita nyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Enero 9, tuig 2022. Kagaliton kita sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. COVID-19 update sa syudad kag sa probinsya. Ang syudad sa Bacolod may arasang panibago nga 37 ka mga kaso sa COVID-19. Probinsya may arasang 23 ka mga kaso. Kung nadumduman natin sa nagliligad man nga mga cases, no? Wala kita nagdangat sa amunika kadamuon, no? Nangina 2-digit malang case naton kasi nagligad pa to tido naka single digit kita. Pero wala naton nalabot ang 0 case. No? Pero subong tido nagamat-amat naman dugang. Pero basi mala makibot naman kita mga kauturan nato, no? Banwa nga gulpi naman kita mag 3 digit pero wala pa kita diri gyapon niya sang Omicron local case o kon mga local transmission. So nagapatimaan na gapakita nga kita ang safe pa. No, pero hindi na natin pagulaton nga maglala pag ng sitwasyon kag magsaka ang aton diri nga mga kaso because may local transmission sang bag-o nga variant nga Omicron. Kag sa dugang pinatong mga balita sa gun ban ay pag-implementar na buwas nga adlaw suno sa Commission on Elections sa Bacolod. Ginpayag mismo sa nga Bacolod City Comelec Election Officer nga si Atty. Katrina Trinio Canya no nga magapatuman na mismo buwas no sang total gun ban. Sumugod buwas nga adlaw Enero 9 sini nga tuig no magasugod na karon alas 12 sang tungang gabi ang nasiling nga kick off no o kun in short magasugod na mismo ang gun ban. No, may mga guidelines na ini nga gipatuman na nungod kung sino na yung mga persona nga pwede lang gid makahupot no o kung makabit-bit sang nasiling nga mga armas. Iti kung kamuda may mga illegal nga mga armas iti ano gid kamo no.
taguan nyo ng adaan. Hindi ka may magbalandra sa inyong mga armas lutang. Kaya nga, may mga penalidad kag posibilidad nga ikaw pa ang mapriso. O, kung ikaw kabalo naman kita kung ikaw nga nagahupot sa illegal nga armas, labagin na sa laye, no? Bawal gina sa laye, no? So kung miyara amo ti mas temprano pa lang nga dani surrender na. No, especially sa mga kauturan dira naton bing do nagapasikat man da. No? Nga mga armas da, do makahupot sa armas do sino ka kahang. Ti subong ari nang ganban, no? Karon magasugod na o kung sa tungang gabi, no? Sumugod sa January 9 ang kick-off sang nasiling total gun ban. Kag sa lugar pinatong mga balita sa balita lokal, Anok PPO, paday na pagbantay sa mga borders na tuhoy sa bagong EO sang probinsya. Ginapatian nila kay because sa pag-exist ni Omicron variant, yung ato ning provincial government nag-release ni sang executive order na tuhoy sa mga pagbantay naman, no, especially sa ato ng mga borders. Tukod sa mga border control kasi nagligat, idugin pang kakas na ini, no, dugin pang dula ang mga nasiling mga border controls. Mga kabombo. So ang Anok PPO ara naman, no, sa pagdugang sa ilan nga persa natuhoy sa pagbantay sa sining pagwa sulod sang mga biyahero. Kag sa dugang paginato mga balita sa balita nasyonal, bago nga highest record sa COVID-19 cases sa pungsod nagdakat na sa masobra 26,000. No, ang latest, grabe man gin kibot naman kita, gulpiada naman nga nagsumpit ang numbers. No, gulpiada naman nga nagsaka. Nagdakat na ini sa 26,458. Yan, no, the record high ni kuno mo. Since last year na, no, ting kaso to last year naglabot tag 24,000. Subong because of this latest variant ng Omicron, naglabot kita sa 26. Ito ginapang buto ng mga numbers, no? Pagkatapos ang holiday season, na expectar na ining hitabo. Kag sa dugang pagkita natong mga balita, unemployment rate sa pungsod nanaog, pero ang kalidad ng trabaho apektado suno sa mga eksperto. Subong, no, ang aton nga mga kauturan dito na may mga pila kabala, no, sa mga surveys bala nga sa ilang pananawan subong ti do conforme man sila, no, kay because kalabanan sa aton subong nakabalik naman sa trabaho kay sa pagnubo sang level naton when comes sa COVID-19 restriction. Dito na kabawi-bawi, doon nakabalik-balik naman ang iba natong mga kauturan sa ilaning nga mga trabaho, no, kung mga nakakita na sang trabaho. Kumpirmar sa mga eksperto nga amo ni ang pinakanubo nga jobless rate, no, o kung last year, no, sa 2021 at may pinakanubo nga jobless rate nga bulan sang Nobyembre. Kabalo kita daan nga pagsugod gid sang pagsulod sang bulan sang Setyembre paubos. Amo na ang do nagaamat-amat naman halog ang COVID-19 restrictions. Subong, no, pagsulod sa 2022, ginpitika naman kita ni Omicron. Gulpiada naman nga nagsumpit ang numbers ng mga COVID cases. Let's hope, no, nga ang diri sa aton nga lauman naton nga basi pa lang, no, hindi kita diri ang matamaan. Kay kalabanan sa atong mga kauturan nagabalakuon kay wala sang trabaho. Nagapamigado na. Grabe man ang paglupog ni COVID sa ekonomiya kag sa industriya sa nga kada kapungsuran. Ato man karon matayan, ato man makaupoy karon, no, ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Ipapatpatan ni karon kay Sir Winnie ilan nga mga latest records o kung updates na tuhoy sa number of unemployed kag employed nga mga individual. Kag sa dugang pinatong mga balita sa balita internasyonal, anay Secretary Chief sang Kazakhstan arestado sa kaso nga treason. Ano na ba lang treason? Magsiling ka treason, ikaw isa ka traidor sa imo nga pungsod. No, treason. Tingnan mo na bala sang una, bala dumduman yun na sang chimpo, bala sang mga katsila. No, kita nga mga Pilipino, hindi na konsidera na nila nga sila to ang nagapamahala sa amo to nga mga tion, no? Kung dumduman nato sa history, ang pila nato mga kauturan, mga baganihan bala naton nga ginakilala naton subong, no? Sila na ni Andres Bonifacio, so ni support da ni Jose Rizal.
ti ginakonsiderar nas lang ang mga traidor sa pungsod, no, kay because nga nagapatigayon sila sa nga revolusyon. Oh, in speaking of revolusyon, ang sa Kazakhstan ti do way to kalinungan, no, kung sa ano pa bala ang unrest dito ang pungsod Kazakhstan, kay grabe to ang mga protesta o ko na siling nga mga pagpatigayon sang revolusyon. Diyan piladre ka mga anay mga tag-as nga mga leader, no, o ko nang may mga posisyon sang una, because nga ng iban dito hindi man konforme ko sa pamalakad sang paggobyerno dito. Ng iban dito may mga nagbuya man sa ilan ng mga sa opinion do nakapasakaan pa sang kaso nga treason. O di ano ni siya anay head, no, sa Kazakhstan Domestic Intelligence Agency, no, nga na-detain kay ginsuspitsahan sang high treason. O kagagin ano ni siya, no, ginfire ni siya kay biskan sa ginfire because sa iyaning violent protest. Isubong no grabe dito sa Kazakhstan, no, do malinong hipuson ni nga pungsod, pero grabe man to ang pamalakad sang panggobyerno. Grabe Kazakhstan niya kay kung tanawon nato, no, may mga pilabla ka mga documentaries bala ka matanawan nato mga kabombo. May pila ka mga turista lang na makasulod, no, kay because yung grabe kay stricto, no, do limited ang access especially sa outside bala, no, other countries sa sini nga pungsod na Kazakhstan. Do ko kalabanan sa itong paggabati sa Kazakhstan dinidampi man, no. Ang Kazakhstan mga kabombo, amo ni sila sang una, sakop ni sila sang USSR bala, Union Soviet Socialist Republic, no, nga subong amo na ni ang Russia, kay sila ni ang union sila sa una, no, isa ni sila. Do ang USSR sa una isa na sa kapungsod. Subong because sa mga may mga treaty before, no, nagalinapta ini sila, no, sila ni sa mga Kyrgyzstan, Kazakhstan, Turkmenistan, basta may stan, no, halin sila mismo sa Russia. Ang Russia dati amo na sa pinakadako man nga pungsod sa una ti makonsidera mo ng USSR. Ti subong may tunga na sila, may Asia, may Europe. Pero ang Kazakhstan ti sakop hindi siya sa nga kontinente nga Asia. No, ari ni sa may ibabaw sang pungsod China. No, tanawan niyo daw lang mapa sa babaw-babaw ni sa kagkadako ini nga pungsod. Grabe man dito ang ilang sitwasyon subong nga may mga protesto sang nagaligad nga mga inadlaw tinalikdan lang ang ilaning leader, no, o kung masiling naton nga ilang prime minister nag-declare sang shoot to kill without warning sa mga protesters. Ayan mo na to, no, ginamot sila subong padayon to ang nasiling nga mga hublag protesta sa nasiling nga pungsod Kazakhstan. Amoy na mga minute kinagapaunang mga balita kag posible nga magalungtad samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check 5 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sa aga. So mga kabombo, before kita magpadulong sa itong mga talakayan kag mga balita ng alabalhag sa patrol, ato na balikan mala, no, ang promo diri o kun special project nato, no, special project diri sa Bombo Radio Bacolod, ang Baylo Radio, no, makita naton subong nga rin sa tupad nato, no, bag-o ga kinang-kinang kag damo pa ni siya magamit, no, ti may LED light, may flashlight, rechargeable, kag may outlet man ni siya nga pwede mo ya masaksa kung ikaw ang may kuryente, kag di battery ini mga kabombo, no, kumpleto ini. May may kahilwayan kaya sa paglubag mo makapili kaya AM kag FM band, no. So sa ato nga makuturan nga may mga radyo drabi nga nalansang lang na quarantine o kun na kapon sa isa lang ka istasyon, no, kangay bis sa mga radio stations diri sa aton, no, nga mga for example ti ang DYHB RMN o kun ginatawag nga Radyo Agong, no, o kun ang Action Radio, DYEZ Action Radio, no, kung may mga radyo ka mo nga kaangay nga nalansang sa mulang nabi nga mga istasyon, pwede ka mo diri makapadulong sa Bombo Radio para mapabayluhan, no. Kag way labot sa radyo, kamo ang makabaton pasang 1,000 nga cash. Hindi nga pa naman, no, bago na radyo mo, may 1,000 pesos ka pa.
No, kaya mo nang special project man sa Bombo Radio para sa ato mga kauturan nga gusto man mamati, no, sa iban nga mga istasyon ti wala ni nalalansang sa istasyon man sa Bombo, no. Pag gusto ka diya pili kung ano nga istasyon ang gusto mo pamatian. Klarohon lang naton mga kabombo, mga kauturan naton. Wala kami nagabaylo sang guba nga radyo. No, ang mga daan yung dablang radyo nga hindi na mapusla ng tsura, no, pero gagana pa. Pero hindi na namon pagbayluhan. No, ang ginaklaro lang din naton sa atong mga kauturan para hindi na kamo bilang mabudlagan pa di pakadulong dire, no, sa iba natong mga kauturan ti gakadto gid dire para mapabayluhan ng radyo, gali lain ang batian nila. No, ang inaya alin na mismo sa radyo puwak ang mga impormasyon. No, pamati kamo bala tutok kamo sa bombo para may baluan nyo ang mga simple nga mga instruction, no. Pero hindi kamo magusik chimpo kag magindi pa mo magusik plite nyo. No, kay magadto kamo di usik ka lang kamo gyapon sa nga chimpo nyo kag plite nyo. Liwat klarohon naton ang mga kauturan nato mga kabombo, gabaylo lang kami sang radyo nga halin sa na-mentionar nga mga radio stations kaangay sang DYHB RMN kag DYEZ Action Radio. No, especially sa mga nalansang lang dabala sa ila lang gini istasyon. Amo na yan pwede namon nga mabayluhan. No? Bayluhan namon no? Basta AM station lang, no? Hindi pwede ang FM station. No, kami araman FM station nga nalansang man mo, no? Ginlansang man bala lang ang istasyon, hindi kami na magbaylo, no? So bayluhan namon halin mismo sa na-mentionar nga mga AM stations, AM band, no? AM stations para sa atong mga kauturan nga iwas sa confusion, no? Kag padulong kamo diri sa Bombo Radio kay kamo ang pagatagaan o kung pagabayluhan namon ng inyong radyo sang bag-o, no? Makita naton di sa tupad subong namon, no? Ari dire sa tupad ko ang radyo nga banaag pa ning kolor ang kakinang-kinang kag 1,000, no? Bag-o, bag-o pagid na nga 1,000 peso bill. Di pa kamo, no? Sa mga kabombote, sa mga bas kung may ara mo dira nga natago padabi nga mga radyo, pwede gyud kamo diri makapadulong sa Bombo Radio Bacolod Station. Sige, time check. 9 minutos na nakaligas sa taknang alas 5 sa ngaga this time. Padulungan na nato ng patrol kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Hibalaw nato ng mga latest update, no, sa mga hitabo sang mga hitabo sa syudad sa Bacolod kag mismo sa probinsya sa Negros Occidental. Sige, sorry sa pikilin sa Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning. Happy Sunday. Please come in. Mamo Andrew, good morning. Happy Sunday kag sa atong mga kabombo. Love kita subong sa San Sebastian Cathedral, no, syudad sang Bacolod kag makita dira, no, nga ang atong mga katawhan sa likod ko nagamat-amat na sulod sa simbahan kag magsimba Bobo Andro, no, ipahamtang ang mga kagalingon sa bilog nga semana nga medyo masako, no. Kag amo man sa mga utod ang kapamati sa aton miyara kita sa nga misa nga patigayunon dito sa Our Lady of Candles Parish mga alas 6:30 sang aga Bombo Andrew. So bisan nga hindi makakato simbahan, ara kita as partner, no, sa pagpalapnag sa maayong balita sa aton nga mga katuran Bombo Andrew. Okay, well at least dara bala sa imo nga ginatindugan dara sa bong, no, kanami na da kasanag na sang palibot mo Bombo Gracelyn. So ang simbahan no tido every morning, Sunday morning kanami sang katedral, no? Yes, Bombo Andrew, no. Maglabay ka dire. Nakanami gid sang feeling, no? Kay bisan di ka magsimba, maglabay ka lang, makita mo ang kasanag kaanyag sang palibot, no, sa diri sa San Sebastian Cathedral kag sa subong ari ding mga utod ta nga nagabaligya sa tubangan sang simbahan kag wala pa sa nakabukas Bombo Andrew, no, dugay-dugay pa. Saktuhan gina nga matapos ang misa ti kadto diri nga mga kuturan para nga makapili man sang ila mga gusto baklon nga barato lang Bombo Andrew, no. Okay, so insakto na, no, kay sa sana dugay na natin sila Bombo Gracelyn niya, no, kay do last year pa natin sila arada kay because man nabing do ginatagaan na sila chance nga makabawi man kay pila man da ka bulan nga nagbalik-balik kita sa mga lockdowns, pila ka mga community quarantine sa ato na experience diri sa Bacolod. So ang atong mga small business owners na tayo makonsider tama na sabi nga mga micro or small enterprise, no, mga gagmay bing mga negosyante drama lang na sila man Bombo Gracelyn makabawi-bawi may kung makabalik dira sila kay kabalo kita dira nga lugar o dira nga area nga nahamtangan nila sa may Bacolod Public Plaza
isa mo na lang sentro sa Bacolod, no? Sentro sa syudad. So, tanan nga mga commercial establishments, yung tanan nga tao dira manada. So, kitaon ginada sila, no? Kag kung sino dabing interested sa ila dabing nga mga baligya, di makabakal kag makita gid bala Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew. Kag may ara sila mga discount man, no? Sa atong mga kauturan. Te, may discount kada? Yes, Bombo Andrew. Te, discounted kada? Wala pa ko bakal. Busy pa ko. Busy pa, oo. Wala pa ako pang ikaw shop. Ikaw din ang na customer da? So, Bombo Andrew, wala pa diri isang isa, no? Nga, diba sinamukaw ka na da? So, ang ring iban tadi, gahana naman nga magbukas, pero hindi pa gid totally nga bukas, no? So, gahana pa lang, ha? Oo. Te, ikaw ginadang nga binamano da? Yes, Andrew, kag sini nga tinion, no? Although nga nagaobra kita, may sweldo kita, kinanglan taman share some blessings. Budget, no? Budget. Mag-budget, sabi ko mag-share some blessings. Pwede man Andrew, no? But may mga time nga kinanglan ta mag-budget, especially sa akon, single pa lang ko, wala ako sa pamilya. So, ga-budget na ko nga daan. Mapabati mo giging single ka ba? Oo, tiis ganda mo, Andrew, subong panahon, no? Kay medyo nagstrikto ta gamay, no? Kag, although nga, ang atong nga alert level status diri sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod, ara sa alert level status 2, no, Bombo Andrew. Ga pangaman man kita, no? In kaso bala nga magalala kung abi wala ta man ginapangayo, at least may ara kita sang gastuhon, no? May ara kita sang gihuon. Okay, sige, no. Pero tido bo subong ng sitwasyon natin. Okay, man kamusta ang tiyempo Bombo Gracelyn kay kainan do medyo dumay patimaan nga ulan-ulan, pero subong dara kamusta way man nagtupa? Bombo Andrew, diri sa San Sebastian Cathedral, no, sa public plaza syudad sa Bacolod, wala sang pagtulotalithi. Okay. Although nga wala kita may makita nga bituon, no, medyo madulom pagid. Kag ang hangin, hindi man siya mahangin or dukan neutral lang, no. Hindi siya matugnaw, hindi siya mag-inot, no? Kag kaso ang aton sini nga mga canopies, ang mga kapunuan diri wala man nga gasway to ko. Okay lang man bisang wala bituon. So at least bala no ti madako namin siya nga senyales para sa Domingo nga adlaw. Ikablo kita Bombo Gracelyn basta Sunday at ito as a family day gina. So kalabanan sa atong mga kuturan, mas pilion na lang gina magstay sa ilang mga panimalay kay maupod bing ilang mga pamilya o kay halay kay subong kalakat do ka delikado gid. Yes, Bombo Andrew, parehas no? bala sa imo? So galakat ko Bombo Andrew sa mga area nga hindi tama ka risky. Okay, sige. So at least bala no sa atong mga kuturan ti halong gid kita. Kay tuod no wala pa kita di local transmission sa Omicron variant nga ina. Di lagi kita magkakumpiyansa, no? So, in speaking of Omicron variant Bombo Gracelyn, may pila ka mga businesses o may pila ka mga negosyo nga nag-ugyon man no? Sa latest nga executive orders ang aton nga syudad. Especially sa mga biyahe, bala, no? Mga inbound travelers, pasulod rin sa syudad sa Bacolod. May mga operators, bala, no? Mga wisdom operators na Bombo Gracelyn. Tido may mga ano man sila, may mga pananawan man sila, bala, when comes sa epekto, sana silang mga panibago nga EO para sa ila Bombo Gracelyn, which is nga kinanglan gid magpresenta sang negative RT-PCR test Bombo Gracelyn. Yes, insakto na Bombo Andrew sa sining tion nga ari naman kita no nagbalik naman no sa pagka-stricto ting aton mga businesses, especially ining Wisam Express no nga nag-anticipate man no kag ginalantaw ginatun-an no ang matabo o kun ang ila mahimo sa sining pagstrikto naman sang aton nga lugar no kag ang aton nga sitwasyon nabahin sa pakibato no sa ining COVID-19 with Omicron variant kag kung ano pa nga variant mabandro nga ga-arise no nugin papahuway lang kita sa nga ligad nga mga binulan nagbalik naman kita Bombo Andrew ni resume activity kung baga no balik naman. Yes, so do nakapaway lang kita sang sang November to December, mga dira lang October, November, December, mga dira ang mga binulan. Doon nagbakasyon ka lang bala Bombo Andrew, nagsira klase abi tapos nagbalik ka naman sa klase do. Kaangay sina, no?
Ang ining pakiangot ta sa consultant on operations sa Wisdom Express kay Mr. Frank Carbon, Mambo Andrew, ari no nang may mga possibilities but not official no. So lang tawon ta karon no. Balikan ta. So ining ilang nga trip ng ligad. Mayra sa tatlo ka trip na Mambo Andrew ang sugtan. So ginalantaw pa kung ini nga trip bala makapatigayon pa sa gihapon kay suno sa iya Mambo Andrew basi mangin one way na lang o kun mangin isa o kun wala na gid Mambo Andrew ma-stop naman no ang pagbiyahe sa Wisdom Express no as isa ka fast crop diri sa sa siyudad sa Bacolod no padulong sa Ilo Abe no kung sa diin man. So stricto ni Mambo Andrew no sa halin sa Iloilo padulong sa Bacolod but dere halin Bacolod to Iloilo amo niyang do mayo-mayo. Depende naman nato yung Bombo Gracelyn kung magtabo ka na mo dito ka sulod sa Iloilo. Depende naman nato kung ano ang ilang order no, ang ilang mga guidelines pala especially sa mga inbound travelers dira sa Iloilo Bombo Gracelyn. So diri sa ato sa Bacolod lain man kita dire. So amo na no nga hinigid bila sa mga negative RT-PCR test even though nga you are fully vaccinated Bombo Gracelyn. Yes. May mga conflict no nga naga-arise no sa pag-abot naman sang isa ka variant diri sa aton nga pungsod Bombo Andrew. So manumduman ta ang Iloilo ginpaidalom sa alert level 3 status no. Madamo kita sa mga nabatian nga mga balita nga may mga guidelines bala sa travels kag maninaw ang aton nga mga fast crowd especially ang Wisdom Express ang naga-adjust man no Mambo Andrew kay most likely gani sa nambak hagina one way na lang no o kung isa na lang bika trip no kag ang mga pasahero ta dumaduduwa naman ni sa pagkadto diri Mambo Andrew o kung pabalik bi sa Iloilo. So ang konteksto sang ining RT-PCR test no with negative result ang mag-apekto gid no sa aton sini nga ekonomiya. Mamado halin bala sa pinaka-core no kay paton lang tawon ining mga pagbiyahe o kung travel by sea, abe or water no Mambo Andrew. Dako ni ang income ta so wala pa ang COVID-19 no sang pag-abot di nag-down gid ang economy ta Bombo Andrew kay ang business ya from one place to another no by air by land by di ta makapatigayon sa aton nga mga businesses kung di kita maghalin sa aton mga panimalay. Correct. Din sakto gina Bombo Gracelyn no kay amo na gani bala para sa ila man ni Mr. Carbon sila ni Sir Franca daog yun man sila no kay syempre as of now masiling man nato nga daw medyo slow down kita anay sa economy kay amo ni ang mga latest nga mga pagsulundan Bombo Gracelyn. So din anay Manila magapahagan-hagan even though nga damo bi ma-compromise no damo medyo damo mapiktuhan because amo ni nga EO medyo mabudlay naman ang pagwa ag pagpasulod diri sa aton when comes sa biyahe kaysa nagligan man ni sa Bombo Gracelyn nakabawi-bawi man ti mo to gani ang rason nga nagmedyo pasaka sa plite kay para mabawi man bala nila pila ka mga binulan nga nadula para sa ila tigali subong amo naman no apektado naman sila ti mga negosyo nga dito sa piyak nga isla no sa Panay sa Iloilo pagtabok diri sa aton man no medyo hinay man ang lakat kay because nga may mga amo pa ni nga dapat natong pagasundot amo lang bala Bombo Gracelyn kung tanaw naton kung binagbinago bala naton amo ni ang epekto sang COVID-19 kung hindi kita ang magsunod Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, amo ni sa mga epekto mga consequences kung kita nagapadungol no once gani magpadungol ang tao may ara ginadayon naga-follow nga mga consequence no kag hindi lang isa. Ikaw nagapadungol ka man? Bombo Andrew, salain ko yung feel ka padungol, no? Ate, dapat agad, no? Nagsunod kagid sa mga COVID-19 restrictions, Bombo Gracelyn, mga regulations, no? Kangay sa itong mga kuturan. Titanong bala nato ng ang impact sa aton. Imbes nga smooth ang lakat naton when comes sa bahin sang negosyo, no? Sa ekonomiya naton, nagamat-amat na tani bala recover. Galing mo naman ni Bombo Gracelyn. No? Luckily, pasalamat pa kita subong. Wala pa kita din sa local transmission sang Omicron variant
pero hindi na natin pagulaton Bombo Grace Lane. So, muna gani ang probinsya sa Negros Occidental, kag ang syudad sa Bacolod, nagapanguna na, ginapangunahan na bala nila Bombo Grace Lane, antes kita diriya masudlan. Hindi man sa ginatawag Bombo Andrew nga overacting kita, but we're trying Correct. our best no nga panguna no. Oo. Kung ta sini nga Sakto na. virus o kung Oo. mga variants no sa nga COVID-19. So Bombo Andrew sa Wisdom Express no kung sa consultant sini Oo. nga si Mr. Frank Carbon ang mga apektado sini Bombo Andrew magasugod gid no sa ila no mismo nga company sa Yes. empleyado nila Oo. no wala naman siyang sweldo no kay may posibilidad nga mauntat Mabugid, ang biyahe Oo, no or isa na lang ka biyahe. Bombo Grace Lane, no? Sorry na interrupt ka. Pero ang sakto na na-mention mo, ang mga empleyado dira nila, also ang mga kargador, dahil nga dodra na lang ba yung nagalao, mandabla, ng mga damo, actually Bombo Grace, damo kwarta sa pier, no? Galing Yes. because amo ni ang sitwasyon naton subong ti ang mga kultura nato may mga remedyo mineral mandabi no mga biskan Bombo Grace sa gagmay lang mga sa isang negosyo mga nagabaligya man ni tanan dira no nga nagasalig man rabi sa pier tindo medyo affected man kay because nga once gani ang pinakadako mapiktuhan hasta ang pinakagagmay dira Bombo Grace Lane madalahig. Ano bala? Domino effect siya. Bombo Andrew no. Once matumba ang dako example ining Wisdom Express o kung mag-stop ang operation, Correct. ti Bombo Andrew damay-damay na no. Muna da sa. Oo. So ti ano nga bal ni Sir Frank? Bombo Andrew, pamalian ta ang pahayag sa diri ang consultant on operations ng Wisdom Express nga si Mr. Frank Carbon. Ang kagabi pa, hindi na kami kinauganay. Sa dinalang taon namon, una kon bala, ining tatlo namon sa round trip. Round trip na isugda namon sang predisni doon, pala sigiho namon hindi. Tungod sinisang restriction naman, no? Pag-require ng artificial test. It looks like most likely one-way naman yung pasayro. Ang halin lang sa Bacolod, 5 kilo. Pero ang halin sa kilo Bacolod, maluninit duro. So, nalantaw namon either we just drop the 3, one back to one round trip na lang or totally stop. So, we haven't decided on that yet. Kaya that will be tomorrow pang effect, Sunday, January 9. So, well, when you do that, even dropping it just to one, works to totally stop kami. Number one, apektuhan ang amon na empleyado. Why naman sila sweldo, no? Ang ikadua, ang mga porters na, why naman sila income? Ikatatlo, ang tanan nila pangabuhi na sa pier, no? Tricycle, taxi, gandirya, galibot. Isip-isip namon, ang barit ko nga side, ang dito sa Lapos PPA nga side, ang Dumangas nga port, Banago, easy. Lapit ng tao, sa kalibo nga tao, ang ma-slow down ang nila income, mabuhinan nila income. Kag ining sa kalibo, hindi lang ni sa kalibo, nag-lima pa kami membro ng pamilya, so mo plus, between 5, maybe 7,000. Hindi ma-reduce nila income o basiban, matotally. Padako isang kaglosa para sa year nga side and road. Ako ay nanghinay kami, anay, basi, masugod na siya. Isa lang naman po, hindi kaya pa lang. Oo. Bigger ini is mapiktuhan ini ang kwarta nga mag-circular sa piklog na Region 6. Kaya na ang kwartang halikan manay kasi hindi na kasaylo amo man ang kwarta sa Negros hindi man kasaylo sa sa panay to. So anong but niya nun nga kung wala dugang nga kwarta gagasaylo rin sa panay itong Negros meaning ang amon sales magsapanao ay wala sang kwarta o tao nga galing sa panay nga magnegosyo magkatudi ako magsiyak. So ang sinta mo panaog di ang paanong buds ka nung tumutulo ang sales pas mabuhay naman kami sa among mga empleyado. Tapi na ito narakas na
hospitality nila na business, ang restaurants, no? Taxi mo, mag-slow down, jeep and everything. Yung pag nag-slow down ang amon nga pinta, mabuhin ka magpao. So may totaling nakabalik na obra, ba? Hindi na naman nila igaw o bakit totally matigas na. No? So, doon mo inakaya ang mga epekto ya. Pero ang saving grace na lang, kita namon, kay ang pathology ni Negros Occidental, Negros Oriental, alert level 2. So, high restriction, pwede talaga yung sa bilog. Diyan nito. So, amon sabi. Oo. Except of course, the south side, kasi mayaninin pag ito ang mga tindahan na ito tungkol kay isang ilang nga problema sa audit. So all of this, kada ko sang epekto ng but amula natin, mayo kayo nagsugot ng siya 9, is talaga sa 50. So dahil mga Tuesday lang ito sa amon nga, one week na. Hopefully by 15 January, basi mas level 2 naman ang Iloilo. Kay kinanglanon, anay, kay hindi kakabalo, kay ang nalantaw ta ang sitwasyon dito sa Metro Manila, na dati mong 20,000 na sa isang adlaw, yung imagine that, ang positivity rate, 40% nito, buti anong kadasin nga matet na 40 ang positive. Tapos news ko, korte, subong daw last count last night, that mo din daw 20,000 sa kadlaw, that's the reflect, no? Na ba? Pati na ma-overwhelm mga hospital tadi. No. So, that's why we did give money. So, okay, muna bala. May cause and effect. May muna. Sinuwiwan na event nga maglapta ang lipuan. Di magsaito sa aton sa agency. Okay. Muna natin. Ito tayo nga slow down na isang economic activity. So, medyo contact nga na ito na slow down din na yung naging-gestuhan na ito, no? Bombo Gracelyn, tsakto ginambalin Sir Frank, no? Langin man to pinsar, basta langin man ang pinsar sa mga negosyante. Kaya para man sila Bombo Gracelyn, do halos tanandaan do ay exempted yan, no? May mga, kung nakapadulong ka bala Bombo Gracelyn sa pila ka mga malls, nag-check ka bala, may mga specific, may mga specific brands ang mga bayo o kung ano dabi nga mga size ang produkto Bombo Gracelyn, ang nagkaladula na, no? Kung obserbahan mo lang. Tapos dola ay naging subong ang unod sang mall bala kan kung i-compare mo before kay because naghagan-hagan no kundi medyo do na hinay gid no ang lakat sang mga produkto nga nagagwa ka nagasulod diri sa aton Bombo Gracelyn. Insakto na Bombo Andrew kag kung imo lang tawon no sa aton subong nga tiyempo ang mga tao, bisan bala mga ordinaryo lang mga tao, may business man sila bombardong, pag bulo baligya lang dabi sa dalan, no, apektado man sila, no. Oo. Sakto gini na, no, tay halos tanan sa aton, ikaw ako, sila, tanan kita. At affected gini sa amo niyang mga pandemic, no, kay because nga 2020 kita diri do na tam-an, kay 2019 ni nagsugod ng COVID-19 no dito sa province ng Hubei sa siyudad sang Wuhan sa China. Isang 2019 November dito sa Bombo Gracelyn kita diri sa aton sa Bacolod do mga 2020 na kita diri na anan sa COVID-19 no the first case gid na nato grabe man diri pagbantay so ti subong hasta na 2022 malapit na sobra na duha ka tuig dugay-dugay galing gating wa man kita nga makabangon Bombo Gracelyn. Yes, mamando. Tingin pamangkot diri sa aton tanan. Mga padungol pagigitaya no. Amo na da. Para sa inyo na lang no, sa imo man be sa akon. Ato na lang gid man nga tutukan bala, no. Hindi lang kita bala siling nga magpawara ta lang kita ya pawalaan na naton tuod nga alert level 2 kita dire. Pero hindi na lang kita magpasugot perme nga perdihon kita sang virus, no. We need to live with it, Bombo Gracelyn, no. Kay live with the pandemic, no. Hindi kita magpadaog sa pandemya, Bombo Gracelyn, kundi ugyunan nato ng pandemic, no. Kay kita para kita ang makapadayon, Bombo Gracelyn. Yes, amo na gani mabay mo babandro no nga we have to live with this COVID-19 virus or kung pandemic situation, no. Amo man mo Andro sa tumo kapulisan, no. Diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, no. Wala Japon sang pahuway mo Andro kadamo sa mga why ginaya Bombo Gracelyn. Why ginaya holiday wala na nagani pahuway man sa ilan sakto gina-mention. Do ka normal na lang no sa aton pangabuhi nga kaupo dining pagpakig-away ta
sani makita nga kontra. Kung sakto. Andrew, no? Ang aton nga mga kapulisan diri sa probinsya sa Negros Occidental ang naka-alerto Andrew pag striktohon pagid ang pagbantay sa mga border controls, no? Especially sa mga by water bala, no? Kay kalabanan gidaya nga gabiyahe padulong sa aton by water, no? So may ara kita nga mga areas diri sa diin maga-penetrate ang mga tao mga sulod. So gina gid striktohan, no, ang ining mga utod ta nga kung sino man mamuandro ang maga-sulod. So may mga guidelines kita, yung mga proseso na kita, system, no? In fact, gani Andrew, wala man gid siya nakuha sa atong mga kapulisan ng ila sining function as frontliner sa sining bato naton sa virus, no, COVID-19. So ang aton sining deputy spokesperson sa NOCPO ang nagpasalig sa aton Mambo Andrew nga sila magabantay, no, sa mga pang klase, no, nga variant nga mag-abot kay wala ta kabalo asa di sa letter ni or may mga combination pa sa mga letters, no, mga acronym kita nabalaan. So, Mama Andrew, ang sining mga kapulisan, no, when it comes naman sa vaccination, naman sa gihapon, but wala pa sang mahambal sa no vaccination, no labas policy bala, no, mga order sa mga barangay. So mag-assist lang sila in kaso kay posible nga mga mag-arise man nga mga problema sa amo ni nga mando kung mapatuman na manggid. No, but aton nga ihatag ang salig sa atong mga kapulisan nga ni sila papaya, especially nga wala pa gid nakasulod ri ang Omicron variant. Okay, sige. So Timobog Gracelyn, kamusta ang ang mahambal sa Negros Occidental Police Provincial Office? Ari pa mo Andrew, pamatian ta, no, subong ang pagpahayag sa deputy spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si President Abigail Donasco. Nagpalabas ng iyo ang ating governor doon stipulating ang borders will be strictly monitored ng kapulisan nga natin, no, especially yung mga borders natin, San Carlos, Tabangkalan, yung sa La Castellana, and yung other two pa natin sa Inobaan, no. So, yun ang gagawin natin, ma'am. We already know the drill. We have been doing this since the start of the pandemic na nagbabantay tayo sa mga borders, and ngayon, ganoon pa din naman ang gagawin natin given na ang itong Omicron variant nga, no, is a stronger type of variant nga ng COVID. Still, magtatrabaho pa rin tayo, and kung kakailanganin talaga na mas pagpahigpitan pa, antay lang naman tayo ng instruction from our province headed by our governor. So, ganun yung gagawin natin, ma'am. Ma'am, regarding sa no vaccination, no labas policy, ma'am. Regarding that, ma'am, hindi ko pa po masyadong alam kung anong mangyayari dyan. Ang atin naman po is we always wait for the executive order na nilalabas, no? And that's the time na gawin natin ang ating trabaho kasi yun po ang boss natin, si Gov. Lacson, and ang ating PD. So, by the time na may instruction na po, no, from the national down to regional, down to provincial, is gagalaw po tayo at ipapatupad po natin. Mama Gracelyn. Mama Andrew. So, samtang nga nagapanglakaton ang ining virus, kita manglakaton man Pero, hindi abot siling malagaw kita, no? Pagbantay tara sa kahapon, galakat kita nga naga-secure man amon nga itong mga kapulisan. Tsakto ginina, no? So, dapat halong kita. Hindi kita yung maghalay ka pagusto bala lang biyong kundindiin lang. So, dapat Mama Gracelyn, let's be aware man sa atong kapalibot. No? Kaya ang na-mention mo to, nga kontrang hindi na itong makitaan, kami local transmission na kita sa lain nga variant, no, sa before nga variant pero pasalamat kita way pa ding Omicron, no, so hindi na to pagulaton pa, no, nga malabutan na nato ng local transmission sa nasilin yung mga virus. Mo Gracelyn. Yes, Andrew, kag panundamon ta nga we are not living alone, may mga kabataan kata sa panimalay, no. So kung wala pa bala nakapabakuna ang iban nga fit to be vaccinated man, magbabakuna na bumay. Correct. Amo gina, no, so amo gina subong ang aton gina pursue sa tanan nga makultura naton nga need gid naton nga magpabakuna
Kaya nga dako ang pribilehiyo man natong Bombo Graceland kung kitang fully vaccinated, no? Damo bala Yes. mga sa aton, mga kauturan bing do nagapang duwa pa bing magpabakuna kay because nadlok o kung lain min pagpati, may mga religious groups nga hindi man gusto nga bakunahan wing inang mga miyembro. Well, why tan islabo hindi na sa Bombo Graceland mo blame, no? Ilan yung mga pananawan. So, ang gobyerno, nagapangita sa giya para mabato nila kung paano nila i-absorb la kung ano ni ang epekto sa COVID-19 kag ang benepisyo na tuoy dira Bombo Graceland. Yes, Bombo Andrew, kasama nila gani. It's up to them, no? It's up to us, man, no? Correct, Ged. Sige. Yes, Bombo Andrew. Bombo Graceland, thank you, Ged. Yes, Bombo Andrew, ini si Bombo Grace na nag-report live no, sa San Sebastian Cathedral para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Graceland Lobaton live sa Patrol. No? Kag pila ni ka mga balita nga nadulong nga nagikan sa pila ni ka mga issues, no? Kag situations, kag pila ka mga balita nga natipon man sa mga police stations sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Time check 36 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga this time, no? Padulungan nato ng atong bisita ang kaupo naton sa buong aga si Mr. Willie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association, no? O Kongawa, natuhoy sa mga unemployed kag employed na individual subong. O kaya subong tido medyo nag-aari pa kita sa may do hindi black critical nga level, no, when comes sa mga unemployed individuals. Di subong daan niya ang kalabanan sa aton nagapamroblema gid, no? Kung diin makapangita sang trabaho. Subong kabudlay sang trabaho, makapangita trabaho. Kung sa atong mga kauturan, pasalamat kita kay nagapadayon kita sa trabaho. Ang iba na ng mga kauturan nawadaan sa trabaho kay because ang ilang mga ginobrahan ang nanira. Isang 2020 to tido mo gito may pinakataas nga percent when comes sa mga unemployed, no, kaysa sa mga may trabaho. O ang unemployment rate sang nagligad sa 2020 do grabe man to ang kataas dito, no, kag ang ekonomiya sang aton nga pungsod ti apektado man. Pero galing ti mo lang na bala ang pila sa mga companies kaangay sa mga BPO companies, no, ang nagasigi sa ilayang trabaho. Pero galing ti at risk bala, no, kalabanan sa aton, no, during the times ang mga pila ka mga quarantine o kon mga lockdowns, ang mga kauturan naton bing mga frontliners, no, nga nagatrabaho gid bala mismo sa gwa sang panimalay, may arayban nga mga trabaho nga makasigi sila bis kanara sila sa sulod sang balay o kana mo ning work from home, no. Pero subong ti makagwa ng tanan pero very few na lang gid, no. Jutay na lang gid ang porsyento sang iba natong mga kultural ang ara pagyapon sa sulod sang balay nga nagatrabaho. Well, you are privileged dira, no? Privilege kaya nga makatrabaho kaya ra ka sa sulod sang balay. So, ang gobyerno, may mga programa man na tuoy sa vaccination, even though nga ra ka sa sulod sang balay, pero need mo magpabakuna. Ti how come naman ni ang iban nga mga kulturan tada karon nga ra sa sulod sang balay nga nagatrabaho kag may mga kaupdanan nga ra nagatrabaho sa gwa, no? Ti mas pronto yung mga kulturan nato nga ra sa gwa. Kung ikaw todara sa sulod sa balay, may upod kaya nga nagagawa sulod sa balay nyo, so hindi kita kaya gyapon makalikaw sa nasilining nga mga balatian. Pero ang employment subong, so makita natin dito damo naman subong mga job vacancies, mga job opportunities. So hibaloon ni naton, i-check ni naton, no, kaupod sa kaya Mr. Winnie Sancho. Sige, so checkeron naton, no, hibaloon ni naton ang sige, okay na Sir Winnie, okay, sige, no. So samtang nagahulat kita sa aton nga bisita, balikan to nato ng mga kulturan subong, no, sa mga nagabalakuon man subong, no, dako ang problema, no, kumaano kita subong, no, nagamat-amat naman kita daan istrikto, nagamat-amat naman kita daan bago, no, ang aton nga lakat naman sang tiyempo, dugin pa ano lang kita, dugay pa ginhawa lang tanay kadali. No, dugay pa prino tablanay okay. Dira lang anay kadali lang gid, no. Ma-enjoy tanay pila lang ka bulan. Pagkatapos balbalon na naman sa kaso. Balbal naman kita kaso, ang kaso sa COVID-19 sige naman. Sige, sorry na atong bisita sa bungaga, no, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Sir, good morning. Salamat sa imong tiyempo and welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subog si Bombo Andrew.
Yes, Bumbo Andro, good morning, no? Mayang aga sa imo, labi na gid sa aton mga televiewers, no? Yes, At sir. mga tagpulamati, no? Good morning. Okay. So Sir Winnie, no, dire kita kay may mga pilani ka mga pagtanaw, mga eksperto na tuhoy ni sa mga unemployed kag employed individuals. So Sir Winnie, tido may mga latest data ni sila nga na-release ti ang sang November tido mo to ang mas nubo ang unemployment rate, no? Pero affected ang quality ng trabaho, Sir Winnie. Pero on your part, no, sa gawa, ano ni Sir Winnie, kamusta ang inyo yung mga latest records, no, sa mga unemployed kag employed individuals diri sa aton, Sir Winnie? Well, una i-limit na lang abi sa Western Visayas, no? Yes, sir. For the time being. Oo. Ang according to the wage regional tripartite wages and productivity board kag sa Philippine Statistics Authority, no? Ang labor force sa Western Visayas is 3.3 million, no? The employed people is about 3.2 million, no? As of 2020, ang aton unemployment rate is about 3.9% or 129 no, thousand, no? 129,000. As of August, nagsaka ang aton inflation, no? Kadang iban pagid nga mga bagay, no? Mga statistics. Na to summarize, sang January 2021, ang aton unemployment rate, no? Nagsaka, no? Sang 2020, 5.6%. Sang January 2021, 9.1%. Ambot sing ganon gumuandro ang saka mga 3.5%, no? Okay. In terms of manpower, may estimate naton siguro mga 600 to 700,000, no? Mas lang kita nga kadako gid, no? Kay man gina-include ta dira ang ginatawag nato nga own account workers. Pag siling ka own account workers mo ni mga remedyo general bla, mga sidewalk vendor. Correct. Kaya man counted ni sila as employed mo. Yes, sir. And then the unpaid family members, no. So kung magsiling kita problema, nagproblema naman liwat ang hindi lang ang labor sector kundi ang business sector, no. Oo. Tungod sining pag shoot up naman sang sang COVID-19, no, particularly in Manila, no. So ginatanaw naton nga may mga massive retrenchment naman nga matabo. Yes, sir. There will be a reduction in working hours, curtailment of overtime, suspension of shifts, no? Ma-promise na tatlo ka shift sa isa ka kompanya. Imbis na nga tatlo mo lang na isa o duwa ka shift, no? Para makasave. Cancellation of fringe benefits, reduction of wages. Ang adverse effects ini sa aton mga business sector o kung sa mga kompanya, there will be mandatory closures. Full closures of non-essential activities. Grabe ang non-essential activities, mga beauty parlor, mga iban pagid nga does not involve basic services. Yes, sir. And there will be a fall, no, in wages and incomes, no. We have to take note that in 2020 tani may ascending na nagapasaka ng trend sang sweldo, no, but this was interrupted, no, by COVID-19, and again this was interrupted because of the surge of COVID-19, no. So ina nga mga bagay dapat tanawon sang gobyerno, no. Kag ang isa sinadatani ka mga probable solutions pareho sang ginahimo bumbuan sa Europe. Wage subsidy. Wage subsidy nga hindi one time lang, kundi sustaining na wage subsidy, but I doubt kung masarangan ina sa aton gobyerno, no. And the government must see to it that they have to maintain employment and reduce workers layoff, no. They should allow especially the small medium enterprises to face the payment of wages through loans.
Kinanglan ang gobyerno may ipa-loan sila sa mga kompanya Oh. nga wala sang interest. Mm. Kung gamay lang ang interest, no? It should protect enterprise from bankruptcy. Dahil naman, ang mga kamuning friends, siyempre mo bankrupt kaya hindi ka ma-bankrupt kay kung nag-arkila ikaw mga 15,000 sa isa ka mall, kung wala man sa tao, ay man makatusin mo, no? Kundi losses, no? According to the Global Wage Report sang 2020-2021, ang kinanglan ko nung minimum wage, no? Sang isa ka mamumugo, no? Nga amo giniatani ang sakto nga living wage is in terms of dollar, it is $486 per month. Wow. Ang botsing ganon, kung i-translate natin sa peso at 50 pesos sabi, 24,300 ang imo nga bulan. Dapat. Para makasurvive ka. Grabe. Especially in terms of economic crisis, no? Correct, sir. So, ang dapat ang imo nga daily bumbuandro is 810. No? Kada adlaw. Para ma-cope up mo ni ang mga madamo nga mga needs. Kaya tutuod lang, sa subong kamatis, kamahal. Oo, sir. Ang isang milong Mga kakamatis. lamas wala, no? Mga lamas, subong ka mahal? Yes, bumbuandro. Dahil sa una yung magbakal ka kamatis, may paman sibuyas mo. Gani, sir. Subong why na? Why ka na kinakita? Grabe, subong. I was informed na may nagapangita sa puso. Kano niya. Kaya mak mo na bumbuandro mo pati sindeng ang puso nga dako-dako. 80 pesos. Wow. Grabe. Tikil niya hindi na lang. Why pa na kilo? Ang akong point dira nga nag-reduce ang purchasing power ng workers. Nagasaka naman ang mga balaklo, no? Kaya anong hinuon tas na. As a matter of fact, kung magsiling kita nga 810 pesos per day, i-divide mo na siya sa 5 kay family of 5 mo. Ang botsing ganon, ang budget sa kada isa ka members of family is only 162 pesos, no? So hopefully ma-address ang government, no, ining mga concerns naton, particularly unemployment and why ko pa ma-mention bumbuandro underemployment. So, ang underemployment ini mga tao blang kulang ang nila income, kapangita pa sila sang additional nga obra. Kung in practical terms, may include naman mga tao blang overqualified, no? Masteral degree ka abi, o kung nursing ka da, license ka man, galing wala bakante, ara ka lang sa nag-obra ka lang sa call center, no? So, mutsing ganun, hindi nga mga bagay, unfortunately, nag-crop up tungod naman sa resurgence ng COVID-19, ining tawag nila Omicron variant, no? So, ang buhay bala bumbuan, do kanugo, no kay nga, nag-aamat-amat at tatani bala moving towards tawag lang halog-halog na tatani, sir? Correct, no? Doon nalipay na itong mga negosyante. Correct. Karon, ari naman. So, we are again back to square one. Yes, sabogid. Insakto gid. Sir Winnie, no, before kita magbulagay, ano lang gid be, no? Mensahe mo na lang sa atong mga kauturan, Sir Winnie. Well, siguro ang i-encourage din naton ang ginatawag na work from home. Kaya man may kuan inigali, may homework convention sang 1996 pa ni siya, no? Iya sang International Labor Organization na gina-encourage siya ang ginatawag nga work from home, no? At a time nga may mga epidemic o may mga economic crisis, so that the worker as well as the employer can sustain, no, the needs of their family. And I think it is high time that it is time for us to tighten our belt, no? Kinanglan din naton nga medyo prudent kita sa aton spending, no? To face the realities that COVID-19 as well as economic recession is here to stay for a while, no? Wala sang magic wand nga maka-ward off sini, kundi dapat atubangon naton. Mula na bubadro kag madamo gyud salamat sa oportunidad kag mayong aga sa liwat. Okay, sige. With this, Sir Winnie, thank you gid, no? Kag salamat sa mga tiyempo nga ikaw ang nag-share
sa amo diri no sa mga sining nga mga information kag natuhoy sa sining nga mga sitwasyon subong when comes sa bahin sa sektor sang trabaho o negosyo, Sir Thank Winnie. you. Sir Winnie, thank you again. God bless you. Okay, sige. Madamo nga salamat no sa Secretary General sang General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. So tiyato to na batian no, ging kumparar man mismo ang numero sa mga may trabaho kag wala sang trabaho subong. At least wala no, ang iba natong mga kauturan ito may mga paglaom pa kita lagi apon la no, hindi kita maduwadaan sa paglaom mga kauturan nato no kay even though nga muna ning aton during alert level but still may mga oportunidad pagyapon sa tangarang oportunidad aton na ina tagaan gid sang tsansa. Kaya apon tayo subong makapangita sang trabaho no, kada isa sa ato nagapang problema kay because pigado ko no. Kag wala sang trabaho. Well, hindi na natin pagpasugtan nga muna na perme, no? Kakso nato ng mindset, bala? Nga kita ang nagapamigado. Kaya wala kita sa trabaho. So, dapat obrahon, tigiho, bangon, tiprano, no? Tinguha kita para malampuwasan na nato na ang muning nga problema kontra sa sining nga pandemya, mga kabombo. Time check, 52 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga, mga kabombo, do ginakulapos kita sa tiyempo. Kagadrilagin man kita kutob sa itong kapalatutunan na Bombo Reports sa first edition. Batayin yung dugang pag-yung mga balita kagaiban pag-yung mga programa drilang sa Bombo Radio Bacolod. Ini ang inyong korbahan si Bombo France Andro Burgos para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio